Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-13 ng petsa sa bulan sang Mayo tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon? More or less mga 5 days na ang nakaligad, no? Since nga nagpili kita sang bagong mga opisyales sang pungsod Pilipinas kag sa inyo sining nga mga lokalidad. Ang iban sini daw ay pag-recover, no? Ang iban sini daw sige pa ay pag-recover na kamo pag-plahimunong kita kag magkayod naman sa sulod sang 3 katuig kag 6 katuig mga kaaksyon. Ay parte, no? Sige, mo ginagong kaysa may mga die-hard nga mga sumulunod lang nga hindi mabaton ang kapyardihan, mayara man nga nabaton na nila, no? Ayo, sige lang amo gina basta importante nagapangabuhi lang kita sang matarong, no? Kamusta ang mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan? Kabayon tanga okslang kita sining mga inuras kagyara lang kamo sa maayong kaimtangan mga kaaksyon samtang nagapahunay-hunaya ang halos kalabanan nga mga kaaksyon naton. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga syudad kag kabanwahanan diri sa probinsya? Kalakip man ang ato sini nga mga kaaksyon dira sa oriental side. Bawperte nga init, no? But sa inyo dako nagkaulan-ulan diri sa palibot sang syudad. May pagulan man sa iban nga portion pero mas grabe ang init mga kaaksyon. Daw hindi gid man siya init kung lang taon pero kung makasulay ka no daw kasakit sa panit mo. Ay perte kabay untang hindi lang ini maglalawig pa. Kag tiway pamansang mga kasubaan nga tinag nabaw-nabaw ang tubig. May mga iban nga mga areas diri nga wala na sang tubig ang ila sini nga humayan. Ay, perte. Sige Sa mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique, kag tubtob sa malabutan sa ato sining nga pagwaragwag. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dalunta karon ang mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon na reporter samtang nagatsibog na kamo sang inyo palanyagahon sa sining nga udto sa mga nagaprepararya
pagpreparar na para makatimo-timo na sang palanyagahon ng ato sining nga mga kaaksyon. Si Alex Montesa, ranagani, monitor na si Alex Montesa sining mga inora. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton hibalawon we have aksyon Eden Abuso. Nagkalain-lain nga mga guidelines ang gobyerno nasyonal angot sa ESF bala ining African Swine Flu nagatugay ni sang libog man sang pumuluyo ho rason nga damo sa gihapon may nagakadakpan nga illegal nga nagapasulod sang pork and pork products sa probinsya sang Negros Occidental. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita ga report ini karon dugay-dugay ni Aksyon Art Tayhupon City DILG Bacolod ginpasalamatan ng lokal nga panguluhan sang syudad sa pagtukod sang post-election clean-up committee. Sa balita naman sa BCPO kay Aksyon Eric Magbanwa, Colonel Okon maglibin partner arestado sa bypass operation sang City Drug Enforcement Unit kaina sang kagahon sa Barangay Punta Taytay kapin sa 1.1 million pesos nga balor sang shabu na recover. Kag sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, iga balita ni Aksyon na Brian Morden, maglibin partner, arestado sa Colonel Pamitan, may panumdum sa mga kapulisan kasunod sa pagpalagyo sang preso sang Talisay City PNP. Kaso nga Morden na talanang igapasaka sa suspect ini nga nagpatay sa isa ka drug surrender sa Banwa sang Kawayan. Sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Eden Abuso, mga empleyado sang Boys Homes Foundation manugduha na kabulan kuno nga wala na kabaton sang sweldo ho ay aligasyon nga nagakagutman ang mga kabataan hindi matuod suno sa house parent nga empleyado sang syudad. Kag kalakip man sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, 48 or 45 anyos nga lalaki, arestado matapos ginserbiyan sang warrant of arrest sa kasong frustrated the homicide. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang 1st District Senior Citizens makadua na kabisis nga nadakpano nga nagabailar sang illegal nga droga. Sa balita naman kay Aksyon na Vigia Pasible honorarium sa mga manunudlo sa Banwa sang Binalbagan kag Isabela nag-service ang nagserbla sa itong nakaligad ng eleksyon, igahatag na subong adlao. Kag sa balita nasyonal mga kaaksyon, PPCRB ginpahayag nga wala sang nagluntad nga irregularidad sa damlaglang at tapos nga eleksyon. Senadora Lila Dilimaho, liwat nga magatubang sa hearing sining adlao. Kag taas nga presyo sa pila ka mga balaklon ginaprobahan sang DTI.
Kag Japanese motor maker ka magadugang invest sang 40 bilyones pesos sa pungsod Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, pulit. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining program kay tirahon tay na dugay-dugay sa atong sining pangalagad. I-like lang kag i-share then ang atong sining mga mensahe. No? Hindi ta lang pagpataman, hindi ta pagdamuon gid kay para mabasahan tagid ina mga kaaksyon. No? Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercials then balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Alamin kung paano sumali. Sige, manamyaw tanay sa mga kaksontang nag-monitor sa sining udto sa kay Gian Resisio, Christine Minies Villalobos, Ana Sinoro, kay Rochelle Folinso Susana, Ray Flores Baryoga, kag Rufino Era Gabinio. No? Thank you gid mga sirs and ma'am. No? Thank you gid. Okay, sa Iluanta, Victoria Bisinya, salamat gid Victoria, Gian Resisio, Lida Doliantes, Emily Morden, Imbong Jocampo, Ana Sinoro, Liza Montecastro Narciso, Milagros Morales, Aldren Bayog Ibarli, Jolie Militado Patrimonio, John Marie Radok, okay, sa kay Fernando Incarnado, Gerald Gadudo, Meramel Daplo, Meramel, thank you gida. Gerald Babao, no? Thank you so much gid, no? Ayos, sige, daligid lang kay malantaw talian na Gerald Babao, si Sel Maymay, Sweta Bangay, no? Salamat gid si Sela. Kay Nardski Binimerito Lumanog, no? Nardski Binimerito Lumanog, ay perti. May lang pag-monitora. Ellen May Ohano Dionisio. Salamat gid Ellen May. Okay, daligid lang kay Manglantaw talian ay si iba na. Kay Bibi Gregorio Yolo. Salamat gid. Belia Rendon and Jamaica Hara, no? Juliet Cabrestante. Salamat gid. Milagros Morales, tamyaw lang sa maawa. Ginatamyaw ko si Edgar Morales, Kalaya Madison Morales, kag kasi Miranda Morales. No? Okay, John Marie Radok from La Castellana naman siya. Rochelle Folinso Susana, good noon Action Rex, sa subong wala pa gid da naka-move on. Ay, gali. Oh, sige move on na kamo Kway kong Liberty Ebs ay perti. Watching live from Barangay Manlocahok si Palay, si Kway kong Libertino Abe, no? Okay, si Bibi Gregorio Yolo, no? Monitor sila. Subong dira sa DSB. Gerald Babao from Kabangkalan. Thank you so much, sir. No? Okay, sige. Thank you, gid. Ang iban sini karon naman mga kaaksyon hamon sa kanginan. Daligid lang kay matagtapila ka mga commercials. Then balikan ta kamo sa diligid lamang madugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa Ang aksyon balita. Banat. Bulig. Aksyon balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:58 na nga ton oras, 11:58 na mga kaaksyon. Happy birthday gali sa kay Papa Richie, no? 55 birthday today. Ang panamyaw halin sa kay Evelyn Selvilla Manangkil, no? Happy birthday sa kay Papa Richie, no? Salamat gid din day Evelyn Selvilla Manangkil, no? Ayos, sige, daligi lang standby sa report ni Akson Eden Abuso. Kantuan tayo na karon dugay-dugay ang balita sa patrol. Pero dire kita nay ho sa ato sining importante gid nga hilugkoton, no? Ayos, sige, live extension. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from Mga empleyado sang Boysom Foundation, no? Doon na kuno kabulan nga wala magkabaton mga kaaksyon. Pero ang aligasyon nga nagakagutman or nagakagutuman dira ang mga kabataan hindi matuod no, sa house parent nga empleyado sang syudad. Yari ang countdown sa report ni Akson Eden Abuso sa Patrol. Akson Eden. Action Rex, panginiwala ni Reynaldo Yata, House Parent 4 sa Bacolod Boys Home. Ang alegasyon nga nagakagutman ang 19 ka mga kabataan nga yara sa ilang pasilidad. Suno kay Yata na delay lang ko Action Rex sa nagligad nga bulan ng ila budget. Rason nga tigin tipid-tipid ang ilang mga stocks apang hindi matuod nga wala sila ya sweldo kag wala ginakaon ang mga kabataan. Suno kay Yata Action Rex, 20 na sila balik ang mga empleyado sa syudad nga ginabugusan sang 7 ka mga regular employees kag 13 ka mga JOs ang padayon niya nagabaton sang ila sweldo sa oras kag ang mga wala nakabaton sang sweldo amo niya ang pulo ka mga empleyado sang foundation. Suno kay Yata nagadepende lang ang foundation sa mga donasyon nga amo man ang ginakuhaan sang sweldo sang mga empleyado. Actually, gintinguan sa Action Rex no nga maka-interview sa bahin sa mga empleyado sang foundation. Apang nila wala sila kunugin panugutan sang ila admin nga magpa-interview
sa media. Lain man ni ang iya ka syudad sang sa Boysom? Oo, lain action Rex. Kay bali, wala Do private ni sila ya? Private ni sila, yeah. May pulo lang ka empleyado da. Tapos ang mga Pila ang kabilugan da nga empleyado sang syudad nga syudad lang nagasweldo pila sila action na din? 20. 20. Pilang mga kabataan nga ginakomodar nila? 19. Kadamo gid sila empleyado aw. Oo, kadamo. Ganyan action Rex. Kaya may pulo man ka kwan. Pulo man ka mga... Ang private da? Foundation. Oo, mga foundation empleyado ti mga 29 gali sila bilog da. Damo action Rex. Kaya ang iba to, may driver, may kusinero, Grabe ba? may kapanilhig, may mga gardener, mga amo na vlog action Rex. Pero sila wala sila problema ang under sa city. Amo lang niyang problema kay sugod sa Abril, wala na nakabaton sang sweldo ang mga empleyado sa foundation mismo. Ti wala sila yakabalo kon nga anong natabo, pero ti suno sa ila nagadepende ang foundation mo sa mga donations kung ginatag sa ila. Kag ti base among isa sa rason kung nga wala na sweldohan ang mga tao, ti tani-tani na lang tani kay ara lagi pa kagina ti hindi man magpa-interview kay hindi magpasugot nga interviewon ang mga empleyado nga amo gito ya taning apektado. Nagpalapit naman kita to sa ila kagina galing kay ti ginarespeto tama na action director kay hindi ba sila ya kuno palaya. Nga hindi sila mag pa-interview kung matuod o kung hindi na? Kay tuod ginayang action director nga wala sila sang sweldo. Galing kay ti gusto talang malatani may balaan kung ginhatagan man sila bala sang rason. Ang sweldo sang taga foundation dinihalin sa syudad man? Hindi action rec. Sa private? donation. Sa donation. Sa mga sa foundation. That's why Wala guro donation eh. Kaya mo na action rec. Kay doon na kabulan galing nga wais na kabaton niya sang ila sining sweldo na kan honorarium. Sweldo kita action rec. Bali hire din sila yung privately sa foundation. Galing iti manugbuan. Din gani ng Boysom Foundation action na din? Dira sa may Granada, sa may Father Gratian Moray, bala action rec. Okay. Amo na da. Amo na da gali? Kalapad-lapad pag isang area. Oo. Sulod. Nakasulod kami na da sa Boysom Foundation eh. Ti ang mayo na lang yung action Rex kaya isang 2009 na mo to gali may memorandum of agreement ang city kag ang foundation pero do kalabanan gani iya pa ka city kay wala labot sang 20 dala ka empleyado sang syudad. Ang syudad pa ang naga-provide para sa pagkaon sa mga kabataan, sa mga electric bills kag sa iban nga facilities. Ang mga kabataan da, mga pilang pangidaron da action na din? Elementary hasta senior high school action rec. Okay. Ang ara da nga mga kabataan 19 kabilog. Aring kabahin sa pagpahayag. Pero taga Granada ni tanan? Ay, wala ko ka pamangkot yung action rec yung taga Granada tanan. Pero pero ang hambal niya from elementary to senior high school ang ara nila action. Pamati na ton, ang kabahin sa pagpahayag ni Mr. Reynaldo Iata. Wala naman hindi na accountability sa city. Kay private na yung mga tao. Ang ilan ay pala mo ang problema sa foundation kaya depende sa donation mo. Kabalo noon during pandemic sa inyo pati yung mga kotong sa mga benefactor sa mo do nalang-alang mo siguro kung depende sa kwan wala silang daning county rating project na maka-augment sa sweldo ng mga tao. Pero mga tamo, hindi wala sila masigdoan. Pero comes now, gina-clear mo gid sir nga ang allegation nga nagutman ding mga kabataan nga. Bisa lang ko siniro mo. Kung siniro nila, ila foundation ako siniro sa may city ng Garcias. Wala inagutman wata. Na-delay lang to. Instead ng kung sabi na ga-serve kami duwag na kami minom. Kaya tungkol na-delay ng release ng papili, kaya hindi mo deliver sa flyer. Ganito igo-igo namon. Dati may mga instead na may sabaw, may mga project, may mga utang na kuha na naman Base sabaw wala pataw, may pataw. Wala pa. Base sabaw lang wala. Importante sa Rex wala nagutman. Importante wala magutman, bisan sabaw lang basta sige-sige lang okay man lang na siguro. Pero subong normal
normal na yan, syempre. Ang April na so yung medyo na delivery. Subong niya kada kaon, duha na ang sudan ya dayon liwat. Ate good. Manyaga kami to gani, dugay-dugay. Ay, manyaga. Manyaga na to sila dugay-dugay. Okay, pagkadto da namon sa area da daw, ambot kun may mga kabataan to pero nami nga lugar kay Tawhay lang. Tawhayak sa noy, pakag bulubog na lugar. Oo. Matang puno. Ito budlay ang mga ventilation to nila. Tiniligaw-lingaw man itong mga bataan. Kulot yung may basketball court. May basketball court na kag lapad na ng mga areas. Yes, oo. Kagda mo, to sila mga utanon natin, hindi sila yung mga gutman. Laban. Yes. Kapisan man lang na kung kaisa te kung way mang klase module man lang tanan te pagtapos module da kung magkatanom-tanom ng mga kabataan okay man True, mga activities nga ila man ginapatigayo na. Anyway, sa magapamangkot gali sa sunog dito to sa East Homes 2 Action Rex. Okay na. Oo, payag lang man kag natapna lang dayon do garden hose lang gani ang gingamit para mapapay ang kalayo. Pero okay, ubos gid ang payag. Oo, ubos gid galing kay light material mo. Gani grabe nga daan nga init subong As in, kita sa direct sa subong sa patrolo, 37 degrees Celsius. Pila 37? 37. Ba. Nagahila na. Ang mga nagalinakat sa dalan naton sino yung mga traffic enforcers mo inom gito pangaman gid. Importante gid tubig para may supply ang aton sining lawas. Samtang agad duty kita. Budlay nga matumba wala pilas amo na sining nilabla. Gani man ang sunrek te pertigid kay inip. Oo, grabe no. Sige Ha? Magpasilong ka da. Ha? Magpasilong ka. Ari na kami ni reaksyonan sa pasilungan na. Amo nang dapat da. No? Kay mainit, subong ang tiyempo. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eden Aboso sa Patrol Life Extension Super Fiber. Anay kita. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Hupon sa Bacolod City Government Center, inimay kang tanan sa palayag sang DILG Bacolod, ginpasalamatan ang lokal nga panguluhan sang syudad sa pagtukod sang post-election cleanup committee. Yari ang countdown sa report ni Action Art ay Hupon Action Art. Yung pasalamatan ang sundek sa pamunuan sa DILG diri sa sulod sa Bacolod. Ang kalkapan ni Mayor Dia matapos ka nagpagawa ini sa City Board number 24 nga mo ni siya ang pagtukod sa manog limpyo sa campaign material site after nga nagtakop na ang tiliay o eleksyon sa lokal kag nasyonal. Sulod rin kay Ma'am Maradit Joy Madayag, silignati hindi man madali-dali na, although ay pag-isip na nakabasa kay timing ang isa sa itong adlaw na after the election at puman siya sa Gimaras kag Iloilo bangod man sa ila sila na mga training, pero nag-expect siya na within this week halos makompleto na
ang ining-clean up drive na ginahimo sa city. Silang pag-ari ni Madayag, mas marami kung hindi lang pag-isalig sa mga kandidato sa lokal na punuan sa Bacolod ang pagpagawan sa mga camping materials, kundi sila mismo na mga kandidato nagdaog man o kung piyade ang mismo magbulig no, sa sudad sa Bacolod agod mapadasig ang trabaho. Siling panimadayag na ti Obligasyon Manila kung ang ilang mga tao o sila mismo ang nagpatigayon sila sa magparapik during the election period or campaign period. Yaring palayag ni Ma'am Madayag sa DILG. Wala akong makita pa gani ang issuance kay ari ko sa Iloilo. Di ang sa to is immediate man. Hindi man na madali-dali. Inadlaw man may action si Mayor kasi amo na ang kung sa bagay, ti daw ka self-explanatory, malang sinanga sila ang nagano sang mga campaign materials. Hindi sila man manghawan sila man matinlo Diri sa Iloilo, daw dako niya accomplishment siya kay tikalipot man ko. Makita ko man diri ho kaya ko sa Iloilo. Halos na makita na dako na ang accomplishment to. Diri sa Bacolod, expect mo siya yung this week, Mayo man ang resulta sa ginapatigayon na clean up drive. Nawangot niya sa ginapatigayon niya po ng transition team, may mga inisyal na nasuguranon si Congreg sa kaya ibaroon tari karon action Rex kung ano na yung update kag kung bara si Do siya ang pinuno sang transition committee nino? Correct siya taga Dogin designar sa ni Mayor-elect Albi Benitez. Correct. Sa ang matapos siyempre may ara sa niya gintukod man ang city mo na local IATF, ang mga EOCD kung ano matabo. Pero why pas ang tao da nga na hibaluan mong part sang transition committee or i-designar? Why pagod kay actual transition committee, amo ni mapreparar sila sa mga dokumento mo pag bayluhan na ito. Asto kung sino yung butang, why action Rex na sa mong nagguruwa nga information. Si Attorney Dilagya? Ako ni siya spokesperson ni Mayor-elect Benitez. Pero te pagpungkoy sinema ano siya? Hindi mo sa mulugid. Kung spokesperson sa Gyapo ni Benitez, meaning part sa sang syudad Apart sa kung malayon ni sa ulit, pagpungko, kung ba na either PIO na siya guro, kundi na siya butang na information, amo palang why mga plaster Kaya pag-insindi ko gani action Rex, akalaton mo lang niya, na sa gapamati, no, may mga kapitan kaya kung magkatos Japan mo, schedule. Gali? Japan? Mga pa-Japan sila ko no? Hindi guro. Hindi ko na. Hindi. Mama lang yung istorya sa inyo. Layo na to. Ha? Layo na to. Layo ko. Damo pa inog process kung magwa pa sila sa pungsod Pilipinas. Ang laban sina Boracay, kung din man tong kantuan nila daw mo na. Pero daw, this is size ko na din nagamulo-mulo nga na dito yung plano nila. I-house nila ha. Lagaw sila guro di part sa celebration Di ko na kobi, may man lang ko gasto kag dugay-dugay pa man yung schedule. Kundi, Gani? i-grab ko Galing ti ate sige lang basta kung maglakat sila guards lang sila to tanan na. Mugid. Dalhin nyo lang kami Japan Sinong mga kapitan to This is size ko nun, huwag sa mulugid kung sino. Hindi ko gani ba siya mo kung hindi malayon ang Japan kag Boracay kang maglungan sa kilala pa to Kaya sa masalaan itong kilala taga-agay. Kapag sa celebration. Yung dala di sao. Dala di siya. Kasi mambal sila ay, ano ni siya, may pinagahan ng balon. Gani na. Wal ka to yung kung pero huri-huri sa mundo mapa-Japan Sige dalhin na kami na Nerso next happy ni sana mga picture Laban Mga sa next balita gikan sa Bacolod City Hall Action at Taihukon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Normal lang na nga trip may pasalamat mo. Di kun more than sa pasalamat ati trip to iban nga lugar ang pagpasalamat sang nagdaog nga alkalde sang syudad mga kaaksyon. Oy may lang nga pagpamati kay Nolinda Auditor Lapos Aguirre dra sa area sang Port Royal Water Park Resort sa Mangnao, Dumaguete City. Damo sila kuno nagapamati. Upod ko sa mga trabaho. Ay, okay. Salamat gid Nolinda Auditor Lapos Aguirre. No? Halong lang kamuda. Mga kuaniguro, mga Ilonggo, tuto sa Dumaguete City, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon na Brian Morden, Mapa Negros Occidental Provincial Police Office. Kita, mga kaaksyon, ini may kangtanan sa sining palayago ni Colonel Pamitan may panumdum sa kapulisan kasunod din sa pagpalagyo sang preso sa syudad sang Talisay kag kasong murderho na talanang i-file sa suspect nga nagpatay sa isa ka drug surrendery. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian. Action Rex, nagpahanumdom gilayon si Police Colonel Leo Pamitan sa tanan nga mga kapulisan probinsya sang Negros Occidental nga maghalong gid sa tanan nga labi na gid sa mga apriso nga hindi sila mapalagyuhan. Ini kasunod sa natabo nga pagpalagyo sa isa ka priso nga may kaso nga pagpanghimulos dira sa Talisay PNP tinalikdan nga adlaw. Sunod diri sa kay Nokpo Spokeswoman Police Lieutenant Abigail Donasco, kinahanglan hindi magpadala ang kapulisan sa mga hingyo sang priso. Actually kuan man nila gani mo do gin panginbulahan nila nga maayo taning batasan nga ginhimo sang pulis kay ginbuligan niya ini, pero o galing na tam-an kag napalagyuhan gid sang amo yang suspitsado. Action Rex naibalan nga ining biktima nagpakuno-kuno nga nagasakit ang iya sininga tiyan gin pagwa ini siya sang ni Police Chief Master Sergeant Pastor Antonio Calahes sa custodial facility kagin pa huluhigda dira sa may kuan sa may bangko abing para makaplastar siya. Kagining police nagpanawag sang health personnel gikan sa Talisay Health Center. Pagbalik niya ang suspect nga si Arnel Ocana ang wayna. Ini ang naglumpat niya sa pader kag tubtob subong padayon pa nga pangita ini sang kapulisan. Ang pamilya ya siniya nakadangop na sa Talisay PNP. Way pa man Action Rex kahapon tong adlaw, way pa to nakadangop pero tigin padulungan. Anong sa may asawa dira sa Talisay, no? Sa dingani ng iyang lugar na? Kabatangan, Action Kabatangan? Rex. Oo, Kabatangan. May asawa siya. Pero dito ni siya may kaso sa Mandawi, Cebu, pagpanghimulos. Kag diri lang siya nadakpan kaya nagpauli siya diri Action Rex. Sa aling pagpanumdom ni Donasco, pagi sa spokesperson nga ini, spokeswoman, pero ang ini nga pagpanumdom gikan kay Pamitan. Ako na siya, at this moment, ang person operation is ongoing. Ginapangita to natin siya ang kapalagyo. Okay, naman to, hindi patamak sa sahi wala sa tao. Despite na mo to say pure intention sa ato ng kapulisan, sa ato ng personnel na uligan siya ako to sakit niya, no? Pero ako to despite sa good will and intention sa atong kapulisan wala ay ito ang nagyapon ang palayag ni Donasco angot sini gin balikan Action Rex ang banwasang kawayan kumadungduman may isa ka drug surrendery dito sa ngalan iyang kami nga ginpatay sang tinalikdan nga adlaw ining si Raymond Bolnillo. Ginpatay ini siya ni Jesse Jan Zamora
Ining nasabit nga si Zamora Subong, company at large gihapon. Pero ang kaso ginahanda na sang Kawayan PNP, kaso nga murder, ang iga-file batok sining suspect. Kag ang ang saksi diri kag ang pamilya ginahulat man ang ila sining affidavit abi posible pagkatapos ang lubong action Rex. Nagpabilin sa gihapon nga ang motibo sang krimen may koneksyon sa illegal nga droga. Kay ining nasambit yang biktima nga si Bolneo kag si Zamora nga suspect may ara gin man sang relasyon abi nga kilalanay sila nga duha. Kaya antes mabugtuan sa kabuhi ining biktima nasugid niya pa nga ang suspect kilala niya action Rex. Nga na-mention nga illegal nga droga kay ning duha may involvement gid sa illegal nga droga. Ang isa to it's VI, ang isa drug surrendere. Yes, may mga kuang ginisatanan, may mga history gid kon illegal nga droga. Diba si ko ng suspekto bla mo man ang ginakuan niya sang supply? Yes, tapos may obligasyon sa walay mabayran. Posible gid kay ining suspect kagi man damo man kay kaso action Rex mo. Ang biktima damo man kaso. Pareho sila nga duha nga may mga abilidad action Rex kay kagi man ni ganing biktima nga nagpangluthang ni siya. Kagi man nakuhaan armas daw madamo lang no ang mga kaso sining duha ang suspect man kag ining biktima action Rex. Ari si Police Major Robert Injape angot sila sining nga pag-file sang kaso. Murder and case ang ipala, sir. Sir, na-establish agad man, sir, kung anong motibo sa ni sir? Kagakaya sa may anggulo sa drug related, sir. Nga mo, sir, mahambal na sila, sir. Anong connection sang victim to the suspect if drugs are? Ang victim, drug surrendering natin. May previous na kaso. Legal position of firearms. Meron kong balik sa shooting incident ay relative. Pero ang suspect naman ay yung target sa kamakalan. Ang porusyon sa palayag ni Injape Action Rex angot sini. Sa ibang balita, nakabalik na Action Rex ang tanan nga mga kapulisan nga reassign sa nagligad nga eleksyon or sa gakalain nga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Back to normal nang ila sining duty pero sunod diri sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco nga hugot gihapon nga ginapatuman o igapatuman ang checkpoint sa mga banwa kag syudad kay nagapadayon pa man ang gun ban sa idalom sang Comelec Control Action Rex. Amo na mga balita gikan sa Nokpo Action Brian Modenega report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Balikan ta si aksyon na Eden Abuso sa patrol karon dugay-dugay, no? Cure your fatty liver. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus. Na idenabuso sa Kapitolyo Provincial, no? Lain-lain nga guidelines sang gobyerno nasyonal ho angot sa ESF bala nagatugas ang paglibog sang pumuluyo rason nga damo sa gyapon ang nagakadakpan nga illegal nagapasulod sang pork and pork products sa probinsya. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol or sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Action Rex, nakita ni Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena nga rason kung nga madamo sila sa gihapon nagakadagpan nga illegal nagapasulod sang pork and pork products sa probinsya. Amo ang pag-issue sang nagkalain-lain nga guidelines sang gobyerno nasyonal nga magkatugas ang pagkalibog kag patalang sa mga pumuluyo. Suno kay Decena, may pila na ka mga lugar sa Pilipinas nga una ginigo sang African swine fever apang ila na ini nga natap na. Rason nga abis ang iban nagabato naman ang probinsya sa Negros Occidental. Dugang pa ni Decena sa sulod sa 3 ka tuig sa nagumpisa ang African swine fever, wala nakasulod na nasambit nga virus sa probinsya kag tubtub karon, hugot ang ila pagbantay kag monitoring. Ginpahayag naman ni Decena nga sufisyente ang supply sang baboy sa probinsya kag padayon naga-export dito naman sa Manila. Pamatinataon si Dr. Renante Decena. Immediately sa July, amo to nag-issue na kita sa executive order, no? 2019. Well, ang national nga guidelines, kalain-lain ang ilang implementasyon kay may mga local executive orders ang kada probinsya, no? To protect sa aton nga industriya, ang LGU must protect sang iyang nga mga racers. So ang sa Luzon muna may positive kag sa Mindanao may positive. So ang tao naga-assume na why na sang ESF ang ibang nga area. So that's why may threat po na magdala sila sa mga nami nga mga putahe from Luzon, no? Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Abuso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, salamat ginaksyon na Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang nga, aksyon na Eric Magbanwa kag nga ato sining mga out-of-town reporters. Balikan ko lang kamo dugay-dugaya. May tisi anay, kulang balang imo sining ilawas ang Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets. Ayos! Mayo lang ang pagpamati sa kay Sir Joshua Bia, no? Kay Joshua Bia and kumari niya Vanessa Mayo kag kumari niya Jinky de Alagdon. Salamat kay Joshua, no? And sa kay Bibing Balasabas, salamat kay Bing. Mayong Udto Action Rec, salamat gid. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Padayon nga okay. Thank you gid. Salamat gid Bibing Balasabas. Kag tamyaw lang sa Barangay Tricono, Moises Padilla, kay Dandito Vasquez Laviga sa mabuot kag mapisan nga amay. Kay Nemia Gavito sa Barangay 1 kag sa nagapangapi sa kapihan ni Nanay Caro, maayong udto lang. Pertia. Si Bia Balasabas. Thank you gid Bibing Balasabas. Thank you gid Bibing Thank you gid. Kay Christy, number 1 gid na iya ang isyo sang mga addict action Rex. sila lang kun lontrahanay kay may patay bisyo kag hindi man ka harapal sang ila nga bisyo, maluoy kamantani sa ila pero ila manadason sa kabuhi nila, kabalon naman na sila sang ila madangtan sa ilang opisyon. No? Thank you, gid Christy. Salamat, gid Inday Christy. Lorna Dilencia from Cadiz, salamat, gid. Melvin Finyafil, John Resicio, salamat, gid. Then thank you, gid.
sa mga iban pa naton nga mga kaksyon kay Ati Kim Iriman, Diding Alohamento, Madam Georgia Gargasiran. Thank you gida. Jean Biligorio Camilo, no? Watching from Kuwait, tamyaw lang pamilya Biligorio kag Camilo sa barangay Kumaliskis kag Purok, Mangga barangay Igmayaan. Salamat gida. Hel Javier, salamat gid. Thank you gid sir. Gamonitor sa barangay Bata. Thank you gid sir Hel Javier. Mario Olvido Aquesa, salamat gid. Tamyaw lang si Kari kag si King sa Hacienda Lugway. Leia Younger Esquivelo, araman ga monitor si Leia Younger Esquivel. Jamel Di Florendo, malang nga pagpamati Sir Jamel. Then Rona Rida Traba, no? Ga monitor sa Banwasang Valladolid. Upod sila sa balay ni Tatay Tidi, malang nga pag-monitor Rona Rida Traba, no? Tomas Bronyola, Michelle Sayo Gimiroy, salamat gid. Idilaos kag Nanay Isabel, thank you gid, no? Ayos, salamat gid ah. Okay, sige. Ang iban sini siguro tirahon ta karon dugay-dugay. Sige, daligi lang mga kaksyon na standbayan ay matagtapi na ka mga commercials. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad sa kay Connie Laparan dira sa Pandanon DSB may lang pagpamatin. Day Plaza, salamat gid Henry Franco, no? Kag pamilya Franco, Angel Transporto kag Loli Yanson ga monitor sa Barangay 3 Poblacion La Carlota. Salamat gid Henry Franco. Kay Barky Tribe, salamat gid Barky Tribe. Ginatamyaw lang si Kim Poyolo kag Tatay Jerry Sinoro, no? Pamati halin sa kay Barky Tribe. Kay Janie Solgon, salamat gid. Thank you gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon kay tirahon tani anay ho. Ang balita sa Bacolod City Police Office upod kay aksyon Eric Magbanwa, latest investigation angot sa sining maglibin partner dakop sa bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sang BCPO kaina sang Kagahon. Sobra naman 1 milyon ang na-recover nga balor sang shabu. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes. Daw mayo kasi po ang imong aura. Ba nga. Daw damo kagid no? Damo sang kalabuton guray. Ayo di purba. Ayo. Ang tsura mo. Daw wala gid. Daw ka malipayon sa imo sa amo gid na kay kun magpangasubo ka madalman kasi na. Radio natural dapat bisan wala ti
enjoy yun mong kabuhi mo. Oo, kaya lang, bisan wala, sige lang ka daw may Oo. Kay Kasi ti ang kung tuhod. halahon mo na, way kagid, tubtob man ni gas ka lang. Kay tuhod, why ka man mo. Kaya na? Ha? Ara na? Karon ko to Ang ano? Ang palabuto tayo. Ayo di purma. May lang nga pagpamati da sa kay Doc Hiko Okay na. Okay na to, ay patuguro yan. Ara na. Kaso si Mana ko na to. Ara na. Ara na? Oo, gintext ko na to kay Inday Marnie. Ara na. Ara na. Piyo na matag na. Evergreen mo. Piyo na matag na. Ati, depende na kay Inday Marnie. Ay, galing ka. Ang sa pekto to, piyo na to yan. Dupihong ano man. Ayo di purma. Hindi amo. Huwag ka ka-notisya, Gria. Waay. Ati ako yung una ko notisya si mo. Ang imo na to, wala pa na piho. Ara na na. Ang sa pekya piho. Anong piho na? Kung ang imo na piho, ang sa pekya ako to piho, ti, ang gwas na Piyo-piyo? Ayo di purma. Hindi amo. Duha, gini ko naman mabaton mo kayo mga muna. Ati, okay lang na. Ati, good, no? Kaya okay nang nano, gini. Alaban. Saka na yan, ayaw sa tsura mo na ginapagsaka mo. Di mo? Alaban eh. Saling ko piho, gini mo. Piho. Sa kutom na bulsa may ari gini to. Ayo di purma. Hindi amo ha. Daway gid. Daway gid. Gakadlaw si Nolinda Auditor Lapos Aguirre. Ato sa may dumagiti mo. Tunsa? Oo, si Nolinda Auditor Lapos Aguirre. Thank you gid, madam. Thank you gid Thank you, madam. O, taga Bacolod na siya mo, pero ato sa dumagiti, bla. Importante nga matupa, madam. Ang mugit eh. Si Libayon Eduardo, Libayin gali, Labayin Eduardo ga. Man siya. Ara siya. Ate, good. Si Joe Mungcal Torilla ga listening man sa Binalbagan. Thank you, mga sirs. Ari sila. Mo na sila, no? Si Bro Imbong Jo Campo nga, nagbro kami ni man. Kasi isa lang mong kapraternity. Kay Sir Imbong Jo Campo, salamat gid sir. Ara si Sir Imbong. Si Alin Lowe. Mao. Mao bago. Si Eddie Ricaport, OTTG, tagani Ramano. Raman siya. Oo, si Eddie Ricaport. Si Alin Lowe Himutia, Raman. Si Randy Bahande, ga-monitor man sa Kabukiran, Barangay Takuling, bla. Alex Montesa, Raman. Raman, ginapan ni si Alex siya. Okay na pa si Alex. Si Donald Kabasag, Raman. Thank you gid mga sirs, mga ma'am. Thank you gid. Very good, gid. Why na kami sang hingyoon sa inyo? Ang pagpamati lang. Correct. Sabi mo masugpon kang wala mayara. Ayo di purma. Kaya wala man na sila mong, no? Ay, si Boss Joseph Chua, kamusta gali? Ay, ambot kung kamusta si Sir Joseph Chua, daw ay saga pabatsyag. Sir Joseph, may lang ang pagpamati So, ano siya ka pa monitor na? Monitor guro Ka-monitor sa siya nga tiyanggi Si Bro Kurt John de la Cruz, araman ga monitor man gadamos labas. Si Bibi Gregorio Yolo, araman. Ate, mayogid. Damos labas. At least nabudamo na sila. Sino pagid na di? Damo di Aro si Boss Joseph Chua, ga-miss call sa ako na. Ti okay. Kung siningon ka pamatesa. Abi ko botsing gano'n madulong siya. Ayo di purma. Hulat ka lang itaw, ganyan ka na dugay. Boss Joseph, may lang nga pagpamati Sir Joseph Chua. Si Boss Joseph Chua, manawagan na dugay sa imuda. Timing ko nyo na nga commercial break ako, mag-off ka kay padalaan na kada pamahaw, no? Ati God. Si Boss Joseph, matik na si Boss Joseph, Si Joan Kanya ga monitor man. Araman nga monitor? Thank you gid Damo na sila, gali ka monitor da. Damo sila, gali Ganit, mo ginakon undisputed program Laban may makuha pa na da, Patay. Ayo di purma. Patayuya. Patayuya kon mag-agaw pa da sa imo nga corona, no?
kanto kang kadaan niya. Ang kaila alin liwi mo tiya labay-labay ning iya baw daw damo gid kayuhan ninyo mga lodi ti wala gid tada. Ano nga kayuhan man bisan way ni kayuhan nya ngami manigyapon ah. Kanto ka lang tipla. Oo. Ay, may ara kay kayuhan ah. Oh, laban eh. Sino pwede na ito ni Misiner diyo? Sino? Si Pablito Benedicto, Araman. Araman sa Pabling? Pablito Sa Benedicto sa si Palay. Si Norman kag si Morena Alvarato sa Panukoy, Araman. Araman sila. Bago damo sila, no? Uy, binlan man ninyong ibanda? Gani, si Mami Opilia, oy, Araman gani, oh. Araman si Ophelia, oy? Si Mami ba, listener tagit ni. Ti mayo gid ah. Ato gina, tiwa kita sa Mami. Ara, kwa lang di ah. Ayo di porma. Kasama si Mami ba? Ay, perti si Mami, no? Damog sila ba? Oo. Damogin na. Basta mayo nga programa kay damogin na. Laban eh. Bisan Si pa, no? Elvira Hilugong, imo nga kasi Mario, ho? Sa Firmville, bla, dining Firmville, Panukoy man? Panukoy, pagkanto na sa SP Village, bla? Muna dang Oo, Firmville. Firmville. Daan ka sa SP, Firmville na da. Ara da si Elvira Hilugong, pamati, subong ah. Ato na. Oo, ato ni. Ato na Si kasi Mario. MJS Candido Hildore, ara manon, linya good non, mga gwapo nga angkorman. Kay Boss Eric kag si Rex. Ay, porti ha. May harap ka na kay Rex Kuala. Ayo di porma. Hindi. Kaya dugay pagkuha na nasa, no? No, hindi. Amo na imo. Kaya dugay vlog, mag-sign up ka. Mga 14 tinente money, Ay. tayo niya. Laban eh. Ikaw pa ya, Rex Canto. Kay Jinky de Alagdon, may lang nga pagpamati ah. Si Jinky de Alagdon, Balisa Mayo, kag si Ibon Butser. Do mo man lang ni Perming natamyaw yan eh. Kaya ato niya, Gani. Si Arthur Jeff Villasor. Si Vanessa Mayo, si Doc Mayo, Noel Amar, si Alma Uligon, Mikey Montilla, kag sa tanan nga pamilya sa Pandanon DSB from Arizona, USA. Jinky de Alagdon. Si Jinky de Alagdon. Balisa Mayo, bla, actually, na manong puli, bla mo? Manong puli sa? Sa Pilipinas, eh. Gali. Oo, kundi sa Rochester, Rochester, Minnesota. Minnesota, USA. Oo. Naman ang puli to sa. Gali. Oo, ito tag-isa kasako, ito ang pasalubong, taga-daisam. Ba, tag-isa ka sako, gid ba ne? Insakto na ba ne? Oo, tag-isa kasako. May mga galala to parang wala bala ka nahanaw. Ayo di porma. Ini kay Rex Cantong, ini kay Rex Magbanwa. Ini Gali. kay Action Arto, may mga galala to ya. Kabay pa mabuyagag. Para na kayo mapuli sa kanega pangimos to sa. Gali. Oo, may mga pinutos to sa para sa mga taga-Action Radio family. Hindi ko magpuli din si Jinky Jalagdon. Makaluwas ka manaw. Laban eh. Para pa na, may mga ngalan na. Taga mo na iya. Jinky Jalagdon? Oo. Hindi ka naman puli na sa atin may mga aramantas na. Gani man. May mga ngalan na kada, parang hindi magtalang, bla. Yes, mapuli na dasona. Dazones na. Si Kwan eh, si Vanessa eh, si ni Jinky de Alagdon. Arasa? Oo. Ting mayo ginaya kasi hindi Jinky, si Kwan, Vanessa, react ginaya. Si Gilbert Oderio, may lang nga pagpamati da, Gilbert. May time coffee kita kay Mr. Milili Uligo sa Tangob. Sila na MJS Eldore. Okay. Ayos ah. Te, namin kinata. Te. Okay, thank you, Gid. Thank you, Ayo di porma. Kakabapay. Hindi mo na ano na yung maglibin partner na eh. Araw sa station number 9 sa teritoryo ni Police Major John G. Liba kay natakpan ni sila kay nasa kagahon mga alauna sa bypass operation nga kasasang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod na City Police Office led by Police Lieutenant Jobin Bugato dara sa may Purok Kapawa sa Barangay Putataytay. Nagresulta ini sa pag-aresto sa maglibin partner sa Sanday Pearl J. Ann Herrera alias Tata 26 kag si Rachel Troy Quimpa HPI man
high value individual 20 anyos old sa iri pamuluyo sang Puro Kapawa barangay Putataytay. Tinagresulta ini sang pag-recover sa ila sang kapin na 174 gramo nga suspected sa bunga may standard drug price nga naglapot sa 1.1 million pesos action rex. Nasunod sa kay Police Lieutenant Jobin Bugato, nagligad pa na nga mga sinimana ni lagi na surveillance. In fact, before election, action rex kina surveillance ni Bugato. Kali kati wala ini matagayon ang inasa nga pag-strike. Considering ati nagahilipit kita sa eleksyon mismo. So after election, amo nang natabo nga ginkasan nila ang bypass operation nga nagresulta sa sinipag-aresto sang duha ka mga persona nga mag-live-in partner. Nasunod kay Bugato nga may mga dati kaso inigali kay may mga pamilya man ni si Pearl J. Anilera nga una nga daan niya natakpan sa kaso nga illegal drugs action. Kundi sunod sa kay ang stepfather ya daw at to sa Muntinlupa daw muning ginakuhaan niya kuno ka stocks. Ate, gina-verify pala yan ni Bugato, report ka daw ang stepfather ito, mo nag-delay sa kung paano mag-claim ang sabot din sa Bacolod. Kung sino dapat kontakol, kung sino tao nga magdulong sa iya, amo ugaling ang pagbayad action rex. Do pamatyaga nila daw bitsin ng kagasin. Ni Mante, amo pa nila gina-verify yan ni Bugato, pero wala pa nasa confirmation. Ito nga nagbuwa na ng balita, pero ginabalidate inasa nga to sining CDO. May pamilya man aktuali si Pearl J. Anilera nga una na niya natakpan nga ara subong sa napriso sa ato sining presuhan sa Tumanan o sa may district jail action rex. Kag ining iya sa nilibin partner tamo man ang iyang timbang sa pagnegosyo sang Shabu action rex. Monde sari ang dugang kapahayag ni Police Lieutenant Jobin Bugato as to sa background ni Pearl J. Anilera. Before election, sir, nakabato na kita sa information regarding isang activities nila nga duwa, no? After election, din planuhan nato ninyo. Tungod man isang mga nabato nato ng mga information, gin-verify nato, gin-monitor nato ng activities nila, kag nag-conduct kita bypass operation, kasi pitong resulta sa atong operation. Kag as of the background ni Perdi Andali, arrested man ini siya, sir, sang January 2020, kag nakakuha sang August 2020 under provision ni siya sa Subong. Kag ini ang upod niya si Rachel Troy, siya ang lead-in partner niya, kag newly identified ini. Bali, ga-contact ini sila, may ginasubo lang ang pag-receive nila, sir, kung din maistoryahan nila nga lugar, dito sila ma-meet up. Dito man bayluhan na isang kwarta kag drugs. Kag sa pagbalik naman, sir, bali nagakadto na sa ila balay kung once na masiligan kanya. Tapos kung may disman nga ara sila nagka-transaction sa sagwa, sir. Pero hindi nang Bacolod area lang, sir. Sunod sa source ng information nga nakalapit sa aton, sir, si Rini Boy Isnaldo, bali amon siya ang stepfather niya, kag amuni ang source niya kuno. Tapos ang kambal man ni Perdi Ane, nagtatamahin sila kuno sa niyang stepfather. Pero need pa nato nga ibalitit mga information, sir, no? Kay siyempre hindi naman pamatugan kung matuod di man nila paano sila nakakontakanay. Kay siyempre bawal man na ang cellphone dito eh. Hindi na balitit pa nato kung ano yung nakamatuod, sir. Ang saray si Police Lieutenant Jobin Bugato ang tagapabuno sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, Kalaban sa Action Eric Mabulang report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan taning ato sining mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz. So 45 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong frustrated homicide. Yari ang kaundan sa report ni Action Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Action Roger. Yes, Action Rex, report gikan diri sa Maria Norte sa probinsya sa Negros Occidental, arestado ang isa ka 45 anyos nga persona matapos nga siya ang ginpapanaugan sang warrant of arrest sa korte. Kagin serve ni kahapon sa mga tapos sa kapulisan sa siyudad sang Sagay. May mga alas 12:20 takna sang udto
Ini ang gindakop gikilala kay Johnny Briones y Villa Ester alias Ino, ang residente initial sa sitio Cuartil sa Barangay Paraiso, Siyudad sang Sagay. Suno sa report sa idalom sa supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, gin-serve ang warrant of arrest ni sa iya sa mga kapulisan na sa warrant section. Ini ang nga persona na nagpakatubang sa kaso nga prostituted homicide sa idalom sa Article 249 in relation sa Article 6 sa Revised Penal Code. Ang iya sining warrant of arrest may criminal case number 14-5237-S nga gin-issue sa September 5 tuig 2016 pa, kagin pirmahan naman ni Honorable Judge Raymond Joseph Javier, ang Executive Judge ng RTC Branch 60 sa Siyudad sang Cadiz. So, sa information, wala man mapayag diri action record pila ang iya siningapian sa panginisya karon ang detinado sa bayan sang Sagay City PNP Custodial Facility. Report gikan sa Siyudad sang Sagay para sa Aksyon Balita Banat Bunig. Ini sa Aksyon Roger Guntibiga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa Siyudad sang Cadiz. Live extension na vitamin D3 anay, no? Ang regular nga Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Tanay to San Carlos and Tubuso sa 1st District, no? Ibaloontang report ni Aksyon Nelson Patino, no? Senior citizens makaduha na ka bisis nga dadakpan, no? Ba hindi man konforme ba sa pagbayular sang illegal nga droga, hindi pa konforme sang isa kundi naghimo pa duha. Ay ho, hindi pa kontento sa isa lang kapag dakop, ginhimo yay kadua ka bisis. Siya rin kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patino. Aksyon Nelson. Action Rex, isa ka high-value individual sa Pedia, probinsya sa Negros Occidental, kag isa ka senior citizen sa Presuan ang ikaduang puluyan sini. Matapos nga nakuhaan sang illegal drugs sa ginisa nga pwersa sang Philippine Drug Enforcement Agency o CONPEDIA, kag Calatrava Municipal Police Station kay nasangaga Lasay sa Poroka Balagnan na barangay ni Banwa sang Calatrava. Ginkilala ang sospitsado nga si Nestor Daguok, 66 anyos, sang nasambit nga banwa. Nakuha sa iya sini posisyon ka kontrol ang 5 tanan kasasis ang ginadudahan na shabu nga nagabugat sang napulo ka gramo kag 68 mil ang standard drug price sini. Nakuha man sa iya posisyon ang isa ka 500 pesos nga gingamit bilang drug bus by money. Samtang ginapahayag ni Agent Rex ang PDEA nga madugay na nila nga gina-surveillance ang sospetsado. Yaring kabahin sa pahayag ni Agent Rex ang PDEA.
Actually, nagana siya kuan yung mga spotter niya eh. Ginatuan na mo mga kasabila sa mga tropa na dahil nakasunog kay may mga report ang ibanda ng mga abal-abal driver mo na mag-report siya. Thank you. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Patiños sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson Nelson Patiño sa iluhan tanang balita gikan sa Banwasang Binalbagan no si Aksyon VJ Apasible honorarium sa mga manunudlo sa Banwasang Binalbagan kag Isabela nga nagserbibla sa tong eleksyon igahatag na subong adlaw. Yari ang countdown sang report. Upod na kay Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex na talana subong adlaw Mayo 13, 2022 Biyernes no ang pagpanghatag o kunin pag-release sang mga honorarium no sang aton sa nga mga DepEd personnel aton sa mga manunudlo nga nagserbi iya sang tinalikdan nga May 9 sa particular no sa Banwasang Binalbagan. Natigayon naton nga nalabot ang COMELEC officer sang nasambit nga Banwa nga mo si Ma'am Edna Patriarca. So, ang sweldo nga pagabatunon sang chairman sang tinalikdan nga eleksyon no amo nagadangat no sa 10,000 pesos. 10,000 ang mabaton nga honorarium sang chairman pero may 20% ini nga discount sa ila sa nga tax. So kung lang taon ta mga 8,000 no iya sa mabaton. Ang poll clerk kag ang third member ang 9,000 and at the same time may kaltas ini nga 20% sa ila sa nga tax. So no kay Ma'am Patriarca no. So matotal mga 500 tanan ka mga personnel ang natalana nga paghatagan sa sweldo sa nga adlaw kay man mayara pa sa mga support staff nga magabaton man sa ila sa nga mga honorarium. Samtang sa piyak nga bahin amo man no ang Banwasang Isabela no subong man igahatag ang honorarium sa tanan nga mga nagserbe sa eleksyon pero no wala nato nakuha ang data or wala nato nakuha ang number no kung pila ni ang ila siling mabaton man nga sweldo pero ang klaro lang is subong man ipanghatag ang honorarium sa tanan nga mga nagserbe sang eleksyon sa bahin naman iya sang Isabela. To be clear lang, Action Rex, i-clarify ta lang na ining aton sinagin panghambal nga mga figures no for Binalbagan lang ini no ining may specific number sang honorarium sa mga nag-serve sang election. So muna no so far ang aton sa nakuha nga balita nagikan iya sa may bahin sang Binalbagan kag Isabela para sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Banat Bulig. Ini naman si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon VJ Apasible. Balita gikan sa area sang Banwasang Binalbagan kag Isabela, no? Sige, salamat kay Aksyon VJ Apasible. This time kadtuan tang balita ni Aksyon Arlo Ticari sa katawo nagapangatubang sang kaso nga akob lasciviousness na dakpan sang mga kapulisan sa Banwasang Silay. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Arlo Ticari. Aksyon Arlo. Action Rex, isa ka persona nga nagapangatubang ini sang kaso nga act of lasciviousness ang natigayon ini nga nadakpan sa makatapos ang Silay City PNP mga tak na alas 11 sing aga kahapon nga adlaw. Ang nasambit nga persona nadakpan ini dira sa may Purok Sunshine 2, Barangay Ilopi, Siyudad sang Silay kag ini siya ginkilala sa kay Dante Sulibar I Kasiple, 47 anyos edad, may asawa kag pumuliw sa nasambit nga lugar. Ini siya natigayon nga narisa sa makatapo sang Silay City Police Station pinaagi sa pamuno ni Police Lieutenant Gilmore Cuare kag sang elemento sang Special Drug Enforcement Team kag sang Intelligence Division sang Silay City Police Station bangod sang kaso nga iya sini nga ginapangatubang nga kung sa din ang kaso may kaso numero 13496-69
2022-32 kag kaso 13497-69 2022-32 nga kung sa din ang nasambit nga persona ang nadakpan ini pinaagi sa isa ka warrant of arrest nga gin-issue naman ni Honorable Leonardo Facultad, ang Regional Trial Court Branch 69 Judge sang Regional Ocon sang Silay City, Negros Occidental. Ang nasambit nga persona na dayon ini nga dadakpan bangod man sang kaso ukon 2 counts of act of lasciviousness in relation to Section 5 sang Republic Act 7016 nga kung sa din ang nasambit nga persona ang yara sa karon na detain sa may custodial facility sang Silay City PNP kag posible nga baga pangatubang ini sang kaso nga igapasaka sa iya sa sining isa sa sining nga mga inadlaw. Ang nasambit nga persona sa karon maid-id naman nga ginabantayan sang mga kapulisan sang Silay City PNP ini may angot sa nagluntad man nga pagpalagyo sang isa ka priso dira sa syudad sang Talisay. Report nagikan sa syudad sang Silay. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 21 ang aton oras mga kaaksyon kay Samtikao may lang pagpamati mayong hapon gidra kag ginatamyaw lang pamilya Ibanez kuno kag Tikao Ibanez Tikao sa Kamindangan Sipalay kag tumina kawayan halin kay Samtikao and Emiliahi po niya, may lang pagpamati Emiliahi po niya dara sa barangay Tangob nag-monitor sa sining mga inoras. Sa mga kaaksyon-ta, life extension sa mga kaaksyon-ta, Evergreen Herbal Capsule anay kita, no? Ini makabulig sa constipation, balukang constipation among siyang iloy-iloy sang tanan nga mga diseases mga kaaksyon, no? Evergreen Herbal Capsule. Ariyo gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod. Una sa serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:31 ngaton oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining nga pangalagad. Ang white malabutan karon sa hapon upod kay Aksyon na Eric Magbanwa sa Action Reports kag Action Firing Line upod kay Action Brian Morden kag sa Night Patrol upod kay Action Eric Magbanwa, no? Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod kita-kits kita buwas diri sa inyo sining nga palatuntunan mga ka-aksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dinig lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon.